Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Radio Philippine Standard Time sa luwat mayong hapon na Pilipinas. Action reports after edition. Yari kita sa numero nga 8521. Hindi niya numero nga dapat tayan nyo, kundi numero ina sa nga bulan pet sa kagatuig sa kalendaryo. Agosto 5, tuig 2021. Manami-nami ang tiyempo sa mga adlaw. Maayo man ang adlaw para sa mga trabahante nga singkuhan ang panduwaldo. Sa may mga sweldo. Mayara ya trabahador mga kakson ng sweldo, pizza 5 sa bulan mo, ag pizza 20 sa bulan, di ba? Di mayad din nga adlaw para sa mga singkuhan nga nagasweldo. Webes nga pagpangalagad naton, pangalagad sang inyo sa nga palatunturan, action reports after edition. Diwat ang magkita nga magalinas, mga balasa kag magahanot sang mga balita nga nagaluntad sa mga adlaw. Follow up nga mga reports sa atos nga mga action unit reporters, developing stories on the spot nga mga hitabo diri labang sa inyo sa nga palatunturan ang DYEZ Action Radio Bacolod sa 4 sa Lilisuan sa inyo tagsa-tagsa ka mga radyo. Diri kita sa mga pangulong dinalan inyo ka-action. Action na Marlon Hirawaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Unahunta sa balita lokal, pila ka mga establishmento may sertifikasyon halin sa syudad. Bangod sa maayo nga performance kag dako nga kontribusyon sa away kontra COVID-19. Ang tawag diri mga action Certificate of Safety Seal. Ang benepisyo kag kayuhan nga makuha sang ginhatagan sang sertifikasyon, simple malang. Pwede sila makadugang sang 10% sa prescribed on-site capacity naging saad sa IATF resolution. Una diri ginhatagan mga aksyon sang sareng sertifikasyon amo ang SM City Bacolod. Masunod amo ang Ayala Mall Capitol. Magkaribalgid mga mall diri sa Bacolod ba? May iban pagid mga kaaksyon, damo-damo ang mga establishmento ang kinatagan sa buong adlaw. Ang paghatag sa string sertifikasyon, ginpamunuan sa alkalde sa nga Bacolod nga si Mayor Bing, mayara sang gintukod nga Safety Seal Committee adre sa Bacolod. Ang chair sa mga kaaksyon, Stella Rose Rayos, nagsiling siya nga ang establishmento komersyal
Ang may balido nga mayor's permit labang subong nga 2021 among pwede nga maka-apply agod makakuha sang Certificate of Safety Cell. Dapat mo nagali anay mag-apply. Ang Safety Cell Certification Program, ang SSCP, isa ini ka certification scheme. Agod lang tawon ang establishmento o kon public transportation unit kon balagin inspection sang gobyerno kag kon bala compliant sila o kon nagasunod sa minimum public health standards. Nagagamit sa nga contact tracing nga integrated sa staysafe.ph, may business permit kag may franchise. Kaya ang kalaban ng mga dalagko nga may establishmento na rin mag-action gagamit yun man eh. Ugaling may mga establishmento iya nga bisan dalagko pa naapektuhan gid. Kay una bes jutay ang customer, napilitan sila nga magbuhin, magsapsap, magbuhin sa kanamoon sa ila sa mga empleyado. Ang iban gani na niragid ya. Ay man maghagay ka malanda imo ya kabaligya, maghagay ka malanda kabukas da. Nga hindi ka makaganansya, mas maayo pa nga magpanira ka na lang. Amo na mga matanda nga mga negosyante. Ang SM Cagaayala lamang bala ang hatagan siri. Sana silintrad damo-damo. No, mayara gani kita kung call center kon BPO industry. May ara man nga inang duha ka mga dalagko nga mga balaligyaan. Kali mga branches lamang nila niya. Purte sa amo sa ring sitwasyon subong kung pigaw-pigaw ang ganansya sa negosyo. Di naman guro magkadumdum ka mag-apply sa amo niya nga programa sa nga gobyerno. Ang tag-iya kag nagadumalaya. Ang pensar sa raya, importante para sa ila kung paano makabangon kag kung paano makagulugadan siya bisan gamay lang. Kag hindi maputo sa ulihi negosyo eh. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagkadibas sa ring balita sa bahin sang lokal? Ang pagklaro sang ikaayong lawas nga departamento diri sa Western Visayas. Munuhon tagin liwat ni parang at least ang mga wala nakamonitor kay na sang udto kag ang mga nakamonitor kay na sang aga way nakamonitor sang udto kasi kung maglayan ang pagpati nila bla yara sang wala lang ginalauman na mga palayag diri sa aksyon na Radyo Bacolod. Ang pila ka mga otoridad naton, authority sa pagpalayag kon sitwasyon pang ikayong lawas ang paghahambalan. Angot ani maka-aksyon sa Delta variant. Kay nang Bacolod medyo na alarma kay na sa aga hasta kay na sang udto. Matapos ipalayag sang spokesperson sang DOH, ang Department of Health Region 6. Ang spokesperson nga si Dr. Churima, Dr. Churima, na may Delta variant na sa Bacolod. Pero ang sunod na kibot, ang sunod na klaro, nga no, wala pa sang Delta sa Bacolod. Sang ulihi na talupangdan. Nga ang Bacolod gali nga lugar, nga namunuhan sang DOH spokesperson, hindi ya diri sa Negros Occidental, kundi isa ka sityo lang dito sa probinsya sang Iloilo. Hindi na malikawan. Hindi malikawan. Wala man sang perfecto sa aton di sa kalibutan. Si Mr. Perfect gani nga wrestler, hindi perfecto. Si Mr. Perfecto gani nga kilala ko, hindi man perfect, nga perfecto na ngalan niya. Nakasala gid kita, no?
normal na samtang nagakabuhi ang tao diri sa dutang na tawhan, diri sa kalibutan. Ang tinuga gani nga perfectionist mga kaaksyon, no? Para mayara tao diri sa kalibutan nga ang tawag sa ila is perfectionist. But silingon, kada hulag nila perfect way sala. Kada hambal nila perfect way sala. Mayara gani sa unang sikat bantog na singer sa bugo sa kalibutan bla. No, isa to sa pinakasikat ng taliwan na to. Antes siya mag-perform sa entablado mga kaaksyon, dapat ang mga backup dancer niya, backup singers niya, dapat perfect. Why sang sala? Ay kung magsala ka, pagkatapos ang konsyerto, bati kasang walwal sa iya daw. No? Kaya mati, siya ang share man tong naga-direct mo, naga-produce sa iya sa kagulingon nga showman sa entablado. Grabe man nga practice anay, grabe man nga rehearsal ang nagyan. Kaya mo to siya, isa to sa sang ginaihemplong tinuga sa kalibutan nga perfectionist. Dapat perfect ang pag-perform. Kalabanan nga performance niya, perfect gid man. Pero sa kaluwigon kag sa kadugayon nga pag-perform niya, concert niya sa entablado, hindi gid malikawan. May sala gid, may kapaltahan gid. Kaya mo to sa ulihi, kaway naman sa sila nga nag-estricto pagid siya. Sa sila nga mga backup singer, backup dancer. No? Kay dito yan na mutikan kag namulalungan. Naway gali sang perfecto nga tao sa kalibutan. Sa mga hubines pa, ang ginatawag lang walang forever. Di bla? Wala sang forever mo. Ang salsalon lang tawan nyo bala, gakatuktukan ganina, salsalo na gina. Walang forever. So normal ini maka-aksyon nga gamay nga sala, nagsala lang maka-aksyon. Ay ang Bacolod gagin mention mga ka-aksyon sityo gali dito sa probinsya sa Iloilo. Pero dapat mangin serbi di mga aksyon nga mangin serbi ini nga hitabo. Agud sa sunod nga mga senaryo, labi na kon isa ka tuman bala ka sensitibo, ang bagay nga gina-diskusyonan, ang bagay nga gina-istoryahan, dapat mangin mahipid, dapat mangin matanda, kag dapat maniguro ang nagapalayag. Iron anaya, gana na siyang tiyempo, pwede man na makayo, ops, dali lang kaya ko ano mga 30 minutos, be. Lantawon ko ng figures kung sakto di ho. No? Lantawon ko ng listahan ko na i-compare ko sa listahan sa iban ho kung magsigo ini. No? Wag na problema. So kamay pa nga di na niya masulit pa, no? Sa lawat na rin ang aksyon, Radyo Bacolod maka-aksyon, nagaklaro gid. Pagi sa DOH sa Region 6. Ang aksyon radyo ay man niya nagapalayag sa malita kung waay sang ginkuhaan nga balasihan. No? May source ganyan perming aksyon Radyo Bacolod. So ginaklaro to lang, wala sang Delta COVID-19 variant sa Bacolod. Wala sang nakasulod nga variant sang COVID-19 nga Delta sa Bacolod. Wala, kag wala. Una sa balita, una sa aksyon. Kag ang ginapangamuyo ta nga kabay hindi lang magsulod. Amo ginabuligan tagid. Ha? Importante ang kooperasyon sang taran. Importante pagpangamuyo sang taran. Kay kung sa probinsya nga level, si Gobernador Bong Lacson kapilan na niya magsiling nga once nga magsunod ang Delta variant sa Negros Occidental, hindi preparado ang aton sa nga probinsya. Lain na yung abilidad sa Delta variant kumpara sa ibang variant sa COVID-19 mga kaaksyon.
Pwede na sa makalaton lang ya sa isa lang nga paglaton, double digit ang kanamuon mo. Oh. Kaya mo na, kabay pang hindi lang makasulod diri sa aton ang ining ginakabalakan nga Delta variant. Ano pa ba sa nga balita sa bahin sa nga lokal? Ang balita angot sa obstruction sa kilid sang dalan. Obstruction sa kilid sang dalan, nagyehe-yehe kimo yaman. Kay okay ni para sa mga negosyante. Ang mga negosyante nga naga-negosyo dara sa kilid sang dalan, di ta na mabasol. Kay negosyo ila nagapangita man sang kawadon, kapagita man sang maayo nga plastaran. Ang balasulon dere ang mga ara sa gobyerno. Ang mga nagapulongko sa gobyerno da. Kamay ara kita sang kasaguan nga nagadumili sina. Dako na nagadamo ang mga opisyal sa gobyerno nga bulaghaw. Una sa balita, una sa aksyon. Amo na anong balita ango sa obstruction sa kilid sang dalan. Obstruction bot silingon masabad. Sablag sa paglabay sa mga tao kag paglabay sa mga salakyan. Ang pamangkot sa makulodnon diri sa bunga may dala nga pagkatingala ho. Ang siling nila diri sa Bacolod bag-o lang nin natalupangdan sang pilang mga opisyal naton. Kung sa mga tao pa maka-aksyon, dugay na nagtulog kag bag-o lang nakabugtaw. Gising! Tulog guro kay kung hindi nitulog maka-aksyon, nasiplatan gidila niya. Ang balita sa niya maka-aksyon na ang pamuno sang komitiba sa sangguni ang palungsod sa Bacolod ang ginatawag nga Committee on Transportation. Si Konsehal Dindo Ramos nagsiling sa interview sa Action Radio Bacolod nga ang syudad may ara gali nga ordinansa. May ordinansa nga daan ang syudad angot sa ginatawag nga road clearing. Ano ang bot silingon? Antes paman sang kasuguan sang gobyerno nasyonal, angot sa ning road clearing operation may part 1 kag part 2 pagani. Ang lokal nga gobyerno sa Bacolod may lokal nga daan nga kasuguan o kon ordinansa nga naaprubahan kay napasar nga nagabando agod hawanan ang kilid sandalan, illegal nga struktura kag obstruction tuon nga subong lang ni ginmuno man. Sa una daw ay may naginisapak. Daw pila ka tuig na naglipas. Kag pila naman ka tuig nga ang illegal nga struktura kag obstruction sa kilid sandalan sa Bacolod. Araho nagabarakang daw ay magaling tandog. Una sa balita, una sa aksyon. Tikon way pa mag-abot ang road clearing nga mando sang nasyonal, wala man. Ano ang natabo di? Sa ginasiling ginpasar kag ginaprubahan nga ordinansa sa Bacolod man. Ano tapos pasar, implementar sa eksmana kung binulan lang. Dason pinabayaan lang, mangkot bala na. Para ipagwa lang ako no may ordinansa. Kaya nung tawag sang kalabanan sila, simple lang Way sang iban nga tawag na. Ang tawag dira maka-aksyon ningas kugon kag wala unto nga sahi sang ordinansa. Sa serya mga ka-aksyon nga balita kag ang promesa ni Konsehal Dindo Ramos dapat ang Bacolod nun mabinantayanon di. Kapara man di sa aton kung ma-implement initanon. Dapat kung may promesa tumanon gid. Kung anong ginpasalig dapat mawatsagan sang mga tao nga ara kag hindi mabutang sa wala. Balantayan niya. Kay siling sang konsehal, iya pangabayon ang bitaw ang Bacolod Traffic Authority nga talatapan nga ipatuman ini kung pwede palang ipatuwing ang mga illegal nga struktura kag pabayaron. Man may violation mo, may ordinansa kita sa Bacolod mo, mayara sa nagakaigo nga rason na multahan kay nagsupak, naglubag mga kaaksyon. May pang matuman.
Ay kung hindi, hasta lang sa hambalbe, hasta lang sa sugay kag promisa. Dapat tuturon gini, dapat hindi kalong, hindi bukago ng implementasyon bla. Ang mga tao sa Bacolod, basi ko matak-an na bla kag hala ka tabati sa pasalig lang ang pasalig bla. Ang sa ulihi, basi kon mayara sang maglalaon sa pasalig, kag magkalabalo sa pasalig. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:14 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ante sa kaduwa ng ato sa nga patrol. Munuhon ko lang isa mga kaaksyon importante man sa aton kay kadamo sa mga nagbantay siri. Unahon ko lang ang sabatag sa ginampang. Ang nagapadayon nga Olimpiadas Tokyo, Japan. Kay kita dari sa Pilipinas ang may mga humalang pangman nga pwede gid mapabugal sa bogos nga kalibutan. Daw tula tigaw. Ang Pilipinas may good news apang may bad news sa resulta sa ginampang sa boxing sa Tokyo Olympics sa mga adlaw. Una, siyempre, good news para nga bawaskog ang ato sa di pamatsagan bla. Ang Pinoy boxer nga si Carlo Paalam, wala pa ya magpaalam, ha? Wala pa magpaalam. Tako pang sansaya nga makakuha sa medalya nga bulawan. Man nagdaog inisyal sa hampang sa semi-final kontra sa taga-Japan. Di imbalaga nahiwat ang Olympics sa Japan, di bla? Teritoryo sa Japan. Ato ya, kung naperdi pa to si Paalam, ako ya masinggitan ko ya nga, ihaw na ginaya. Muna tong nagatinagasak ng tong inumol ni Paalam, maperdi pa sa. Di bla? Klarong-klarong daog ito sa Paalam, Men's flyweight semi-final dito sa Japan. Si Paalam piho na rasa sa silver. Pero ining silver ni pwede pa ni mahimo nga gold. Kon magkampiyon siya sa enkwentro sa final batok sa taga Great Britain ang kontraya ho si Galal Yafai. Sa Sabado inisa diri sa aton sa Pilipinas, Sabado August 7, alauna ang takda sa hapon. Bantayan tagidi. Kita mga Pinoy nagapatigig kita. Madala ni Paalam ay kaduwa nga gold medal para sa Pilipinas. Tekon matabo be, duha sila ni Hedelin Diaz, ang pinakasikat nga player sa Pilipinas sa Tokyo Olympics mga kaaksyon. Halin sa good news, sa ilota sa medyo bad news. Boxing Japon. Ang saksi man kina ang kalabanan Sabay luhanay tapungol si bababusang ring sang Pinoy boxer nga si Yomer Marcial kontra sa daw bato kag daw robot nga lawas sang taga-Ukraine. Di ko na babasahon ang ngalan niya kag apelyido kay Budlay. Taga-Ukraine, ang resulta tinagpabor sa taga-Ukraine. Semi-final sa men's middleweight. Mawad-an man ginhawa kay ina si Marcial ay grabe ka bato-batohon sa lawas kontra niya. Perde sa. Pero bronze medal siya. Okay dala na. Why isang problema? Alas 5:17 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ano ang sitwasyon sa sunod sa Bacolod? Observation report sa patrol with Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan, mayong hapon. Dugay-dugay, no? Balikan tayo sa Aksyon Jan Diaz. Sige, ang iningabahin dala sa aton sang D3 Bayo. Report Aksyon John, please come in. Action Mar karon nga po na patulari kami diri sa area sang Barangay 4 diri sa area sa Dalan Gatuslaw. Ang lain kay ho nagahibi ang kalangitan. Nagtulo tayo subong hapon pero yang saring araw galing kay do mabalidubu ang kanang ulan kay nagatulo tayo saya. Burbas kag nagko man ang tulo yay no kag pero ang singkasi nito arag yapon. Galing sa tumakakson halong gid na din naton taktan ng tanyempo subong gulpiling nga pulopisngo ang kalangitan dugangan pagingidaan sa mabalubugat nga trapiko siniman nga hapon diri sa area mismo sang Dalan Gatuslaw mga kaakson nakarigid nga light to moderate ang sitwasyon kung trapiko ang aton pagabalan mabulubog at trapiko
Hindi kita na diri sa area sang Gatuslao kami traffic enforcer man. Kung silingon dasig hindi makalokar sang mga traffic enforcer nga nahamtang diri sa ginsangan sa North Capitol Drive dalan Gatuslao ang sitwasyon kang trapiko ang aton paghambalan. Parte galing ang traffic dara sa may barangay Takuling Barangay 40 dito na kita kay naalin no. Paglabay na ito mga ka-aksyon, kita na itong 13 pila sa masalat ka na rin diri sa Libertad nga ang direksyon dito gidaw pangadto sa may police station number 6. Duha na nakalinya ang ilang ginagyan ha, kay nga aman. Ang natapos sila din ang mga ka-aksyon. Natapos sa Diliblay, kamay diri sa area sa Margarita, ang Margarita Extension, latubangan dira sa isa dira ka grocery store. Tapos sa dangin na kayo ang dalan, dibuksan na. Yung kakas na ang barikada, kita na sa mga traffic barricade. Pwede na magyan sa mga motorista. Ang problema lang galing, kay ginusagpunan pagida nila, ang salikuan, dira bala palupisay na nga direksyon, pangadto sa may Bacolod South Ferris Terminal, ay gindugangan pagida nila, ginkot-kot nila ang center lane, kag bangod sila maka-aksyon sining hapon, makabig diri nga moderate heavy, tutob heavy ang sitwasyon kung trapiko ang aton pagambalan. Mga salakyan nga dira nagalabay rin diri sa may Libertad pagkatuwig to sa bahin mismo maka-aksyon sang Barangay Takuling siningapon duha na kalinya ang ila dira gin-occupy galing kay bangod sang medyo madamo-damo gid man volume sa mga salakyan siningapon ekspektaron sa mga motorista mga ka-aksyon naton nga nagabiyahe ang mabulugat nga trapiko siniman nga hapon. Bangod man sila ato na biso sa tumatag palamati kung na inyo kadtuan pagkadto ka mo abi sa may east nga portion sang syudad. Siguro temporarily dili ka mo na po sa may Las Palmas. Dili ka mo dito magpamulya pasalahin sang Takuling kay subong hapog spektaron yung ginadara mabulubog at gid nga trapiko. Kung di ba man ko iban naligad yung semana do traffic na dagdag do sa lado ng area sang barangay o kasi may Las Palmas mong pero subong abrena. No? Pero for mga salakyan ngalin lamang maka-aksyon diri sa may east going to west. Eksakton karon pagibalikan kay Dukay na dogin pang isdog to nila kung pwede na tumalutsan sa mga salakyan alin diri sa may baybay pagkato pabukid nga direksyon. Pero maka-aksyon sa liman hapon diri sa bahay naman sang Burgos Circumferential Road makarig diri nga moderate to heavy ang sitwasyon kung trapiko ang aton pagambalan. Mabulubugat nga trapiko ang maeksperiensyan sa mga motorista nga da mismo nagalusot maka-aksyon sa bahin diri sang dalan Burgos Circumferential Road. Sa palibot ng surada, dahil na rin yung mga ka-aksyon, light to moderate ang sitwasyon kung trapiko ang ating pagkabalan. Sa liwat sa tumatag, palamati, preparargid sa proteksyon sa kagalingon, kumodo medyo nag-burubisyon aton nga panyempo, subong nga hapon mga ka-aksyon. Erase mga ka-aksyon, muna pinakasitwasyon sa palibot sang syudad, sang Bacolod, sining hapon. Yun man nga dalagan sang trapiko ang sagyapon. Bugos kinadulong sa inyo, sang Dr. Alpha. Rekta sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Pwede ba lang maghoben ang may edad na sa base na Plus Gold. Okay. Gabonitor sa live stream. Siya Milail Oligo. Thank you. Tagatangob ni si Sir Milail Oligo. Okay. Nimisya Roquez. Tagatangob man. Basta tagatangob ya. Arak na dayon ya. Mayang hapon. Nimisya Roquez. Okay. Alex Monteza. Vanessa M. Mayo, Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota.
Mrs. Alvarez sang Barangay Tangob, Ma'am Chinky Dialagdon, Phoenix, Arizona, kag sa familia Dialagdon, Rafael sang Panadon DSB, upol sa puwar sa sang ARB. Ana Sinuro, amogid ak Marlon, wala gid perfect nga tao. Okay. Tao lang ta. Okay. Palug Tamyaw, Vanessa Mayo, Jenky Noel Amar, kag Alex Montes. Araman si Luisa Baron, yes, through Action Marlon, nobody's perfect. Good afternoon, watching from Hong Kong. Noel Amar, Milal Uligo, Ma'am Lily King, Ma'am Jean S. Sir, thank you. Christina Bernadette Planas, mayang hapon. Ana Senro, okay. Ara sa Bigota Alex Torres, mayang hapon, Mig, watching live sa programo. Patamyaw lang sila Nanay Ima kag Tatay Zardo Torres sa Prok Pagidait, Tangob. Kag si Mrs. ko, Maymay Torres, watching live sa programo sa Ayala Mall kag sa tanan-tanan nga pamati sa Action Radio. Happy 52nd anniversary ARB. Thank you. Okay, Ana Sinuro. Salamat gid. Okay, Joanne Mel. Good PM Magsumarlon. Monitor na ko ni Victoria Heights. Si Gian Castillo. Mayang hapon. Sir Marlon, di na ang road clearing operation 2 sang syudad na punaw. O aling kay Alex Monteza. Kuwala na punaw, natunaw gid. Ana Sinuro Cooperation gid kagapdan pangamuyo kabayel wala lang. O tayo binadikto tamyaw lang si Kapitan Sergio Libre sang barangay Manlocahok si Panay City. George Gargasiran, sugid-sugid lang na nga ordinance o si kwarta during hearing para mapasar. Anay ara na kag-approve, disappear na dayon. Correct, may punto si George Gargasiran. Ray Baryoga, mayong hapon ang Samarlon, amagid dapat matumana kay basi pahamot lang na balahaw. Kung tuturon tagid, mga ordinances niyo sa mga sanggunian, sa barangay man, sa munisipal o konsyudad, nag-ulugok na ang iban, no? Bisan o kayon ta. Damo-damo nga mga ordinances nga ti ara na implementar po nalipatan, nag-ulugok lang mapapeles da. Wagid. Ana Sinuro, Action Marlon, mayong hapon, yes, halong kid. Okay. Hel Javier, mayong hapon Action Marlon, watching from Quiapo, Manila. Rosario Soliva Valuis Canillas, good afternoon. Amy Esmeralda Dolido, good afternoon, watching from Hong Kong. Hambal ni Alexa Torres. Basi agi lang naman ang pag-clearing sang mga bike lane, basi ningas kugo naman na. Laban-laban gid gani. Ag dapat tanan hindi pagbilion lang ang ila pang dakpon kung may kwarta gani nga park pagpigado gani towing dayon. Amo gid dapat kita mismo ang mareklamo sila sa ila na. Idaw nagkalaanad na mga implementor na. No. Angie May Sabordo, happy 52nd anniversary ARB. Edmond Ginabo, mayong hapon ng Radyo Bacolod, happy 52nd anniversary. Tamyaw ko sa mga family ko. Sila ay watching from Laguna. Thank you! Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat sa pagserbisyo
radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang talitihi, no? Medyo basa-basa gawa ang dalan. Pero sakto ginangin muno ko nga may pila ka mga ordinances dali sa Bacolod City nga pinabayaan nga man mayara kita sang ordinansa nga nagadumili sa pagparking sa salakyan bla. Tamwa ko na sa dalom ho, damo-damo sa nagaparking. Lipatan na, huwag na, agi lang. Amo dengan sempo na kami pangapi, ngapi tanay bla para nga hindi na maghala ka ugtas. Ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kaya na kayo na sa Olympics mga kaakson, isa na lang balantayan ta. Isa ka player na lang sa nga Pilipinas. No, si Carlo Paalam na mag-enkwentro sa final. Kung madaw yung final, piho, may gold medal na naman kita. Sa nagabantay naman sa patagsang basketball bla sa Olympics. Man kayo na semi-final mga kaakson sa tunga sang Estados Unidos, sa tunga sang USA, kag ining Australia. Huwag gid makatantan ang Australia sa USA. Sa exhibition game nila na pierde ng USA sa Australia. Pero sang semi-final pagkatubangay nila ho. Linang paso sang USA ng Australia. Daog ang USA mga kaakson 97. 78 ang Australia. Tibo sa lingon pila 19 gid nga banse. Ano bing ibato sang Australia nga ang ila sila nga mga players although mayara sila players nga gahampang ban sa NBA pero pito lang at bilog ang sa USA NBA tanan.
Pero kabato man na maka-action ang mga players ang Australia. Ang ginapangunahan ni Patty Mills. Si Patty Mills, isa sa mga star players ng San Antonio Spurs. Si Joe Ingles, Utah Jazz man Di ba? Kaling ang USA, wagid pagdaog. Ara si Kevin Durant kadaan, si Devin Booker. Si Jeremy Grant. Jesus. Jason Tatum sa Boston Celtics. Kaya matabo sila mag-action. May semi-finals dugay-dugay. May sapagid ka semi-finals dugay-dugay. Alas 7 ang hampang sila mag-action. Sa tunga naman sang Slovenia kag pungsod France. Slovenia kag pungsod France. Dulo liamado gawa dari ang pungsod France mga ka-aksyon. Kaysa tay-anay sa mga mahilib tayo dito bla sa partikular sa US bla. Nang ginatayan sa mga daragko nga mga negosyante. Dulo dihado gamay ang Slovenia, liamado naman ang France nga aman. Kaya ang France na rin naghatag sa plus mga ka-aksyon. 2.5 ang France sa gamay. So, bout ginalantaw nga bout ang hampang mga ka-aksyon. Kung sinong madaaw diri sa Slovenia kag France, amo na maengkwentro sa USA sa championship na, sa finals na, awaya na maka-aksyon ang gold medal. Ini mga medalya blane, daw nagasuya ay gihapon ang USA kag China nga man. Sa post sa pungsod China, makita mo sa balita. Nga sa post nila, siya ang China number 1. Kaya nga ang ginbasihan nila ang kadamuon sang gold medals nga nakuha sang isa ka nasyon. Kung kadamuon sang gold medals, number 1 giba ng China. So ginpost nila pungsod China. Ang sa USA naman makita mo to sa ila to balita sa ila pungsod. Ang ginpost nila nga number 1, USA, ila pungsod nga aman. Ang ginbasihan nila, ang kadamuon sang nakuha nga medalya, halin sa gold, silver, kag bronze. Totalon mo bla, total mo, damo gid man ang US. Nubo silang China. So ginbutang nilang China sa number 2. Sila ang number 1 dito sa US. Sa China naman padabo-nabo gold medals, ang China ang pinakadamo. Amo na ginbutang nila number 1 China. Ikaduwa sa pinakadamo nga gold medals, US. So number 2 ang US dito sila. Sadya no? Pero kung overall mga ka-aksyon, kabugusan sa medalya, gamay lang abansi sang US at China. Pila lang to man kagabi, check ko mga 3, 4, 2, dira lang. Hasta sa Olympics ang USA at China kwan mo magkaribal ganyan mo. Way pa naman matapos damo po sa mga hampa mag-aksyon nga ato sila masakasihan sa bayan sang finals. May namangkot din sa aton ang Slovenia action Marlon daw hindi bantog nga nasyon. Yes, hindi man sa sikat nga nasyon bla. Prote nga nakasulod sila sa semifinals. Bangod may ara na sila player nga gahampang ban sa NBA. Abate kamo sa ring ngalan nga Luka Doncic, no? Si Luka bla inang isa sang ginasiling pinakatisoy nga nga NBA player. Kag isa man sa pinakabaayaw nga humalampang sa NBA. Sa Dallas Mavericks ang saghampa magka-aksyon siya ng star player subong sang Slovenia. May Denver Nuggets man nga player, duwa lang sila NBA player da. Si Vlatko Kankar. Truti ang iba nila sa mga upod mga ka-aksyon, di man tatutanto, di man basta-basta ang abilidad. Galing sa pungsod da France, amo din nga liamado ang France. Kaya mas damo-damo ang NBA players ang France kumpara sa Slovenia mga ka-aksyon. Si Nick Batum sa Los Angeles Lakers arada sa pungsod France. Si Rudy Gobert
inang 7-footer nga taga Utah Jazz, ara man sa France. Oh. Si Evan Fournier, Boston Celtics na siya, France man na siya. Ay, hindi basta-basta nga mga players ini mag-action. Sa balantayan na, alas 7 karon ang hampangs ni. Pero ti laban-laban, damo ga sila nga USA gyapon ang mga kampiyon. Principal Andre, bilog ang mula. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:39, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang ining bahin dala sa aton sa kaluwan sang Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo. Ang balita halin sa patrol sa ato sa nga pagpanumbalik. Okay, balikan ta ang nagdugang sa padala mensahe sa ato sa nga live stream. Okay, Angie May sa Bordo, thank you sa greetings. Edmond Ginabo, mayong hapon Aksyon Radio Bacolod, happy 52nd anniversary, tamyaw ko sa mama ko, family ko, sila'y watching from Laguna. Si John Onabia Kawit, tikal lang na ang city ordinance, wala man. Damo gid sa naga-react nga, hindi man iban siguro, hindi man Bacolod doon, pero ga-react gid. Kay man may punto man mga reaksyon nila. Sagig yaman tuod kapasara sa ordinansa na hindi man ma-implementar sa gusto. Christine Vinyez, Villalobos, mayang hapon ang sumarlon, monitor lang kami sa may barangay Padaron, DSB. Zen Cabarles, good afternoon. Lilia Manseba, good afternoon. Giselle Franco watching live sa Maaw, good afternoon. Si Ana Senoro Aramana, condolence sa Ana Senoro, family alohado sa barangay La Granja, La Carlota. Okay. RIP dan tiko ng balyan. Humalomina. Shakil Tarak Muhammad, Dula Audio. Amo gina basta naga-endorse kita sa ano. May endorse kita, gina-mute ng audio sa Facebook. Sa Facebook wala na, pero sa radyo pati una siya. Thank you, Shakil. Ana Senoro, Father Amber sa Talisay Concepcion, good afternoon. Si Alin Lowe Himoteya, Gabonitor man kami diya sa Linawon, Kawayan. Tamyaw ko lang da sa Bacolod, pamilya, Gidlayan. Always gabonitor sa inyo program. Stay safe and God bless. Thank you, Alin. Thank you. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo.
Radyo. Pagkulong yung kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsang ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Balita Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:46, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa mga nagakonsumo na sang live Aksyon mga subong adlaw siyam ka mga establishmento diri sa syudad kang Bacolod ang ginatagan sang Safety Seal. Isa di ka programa sa Department of the Interior and Local Government o kung DILG kag sa mga tagsa ka mga local government units kung sa rin ginhatag sa pila ka mga establishmento nga naka-comply sa mga requirements o kung nagapamatuod ini nga sila nagasunod sa mga protocol, guidelines, requirements na ginapatuman sa nagkrendain ng mga local government units. Dari sa syudad sa Bacolod, kaina, ginpangunahan mismo ni Bacolod City Mayor Evelio Binglio Radia ang paghatag sa safety seal sa SM
Quezon City Mall, diri sa Bacolod, kag Ayala Mall Capital Central, diri sa Medalan Gito sa Sulad sa Bacolod, kag pito pa ka may establishmento komersyal, pila ka mga BPO companies, kag pila ka mga fast food chain, Action Mart, diri mismo sa Sulad sa Bacolod. Sa ating interview kay Bacolod Mayor Leonadia, di ka mismo kay na live sang nag-conduct ang pag-turnover kag awarding sa safety seal sa Ayala Mall Capital Central, ginpayag ni Leonadia nga bintagid man sa mga establishmento nga mayroon sa safety seal. Pagod ini ang makapatuod o kung makakita sa publiko nga sila ang nagasunod sa mga guidelines kag say hilway ang isa ka establishment nila ng katuan sa pila ka mga investors o kunabi sang mga magalagaw Action Marlon. Dugang pagidari ni Leonadia nga sa subong state voluntary abing application sini para yung panila ginapangita o para yung sila nga bukas sa ibang mga establishment nga mag-apply para sa safety seal. Actually, not only mga establishment, mga modo kung balalagyan, bisa ng ibang mga opisina, like Action Mar, ang mga police station, may man nga ginatagan sang safety seal. So karon si Leonadia nagalaom nga ini mangin isa man ka tikang agud masiguro sa publiko nga luwas sa naman nga transmisyon ang mga establishment nga ini kung tatuan sang publiko Action Mar. Yari si Bacolod City Mayor Evelio Leonadia. Sa subong mga siya may kabilog, because this is voluntary. Okay. O ang magpupod lang sining matagan. Pero ako yung gamagay kay this is an assurance to the public nga ining mga establishmento nga makabatod sini are compliant. Kasi kung talagang checklist sini isang guideline, mga sino ka requirement. Okay. Class pala. So, the public is supposed to be reassured na it's not a sunod. Kasi the more that there will be certificates that we can issue, the better for business. So, ang yan sa aton sumuluyo na kung magsulod sila sa aton ang establishment ko, may kasiguruhan sila nga safe na na. Kag hindi sila makatagan man sila incentive. Like for example, sa isa ka quarantine category, 50% is allowed. Pwede siya madugan 10%. Kung 30%, pwede siya madugan 10%. Actually, mga nabatian si Bacolod City Mayor Evelio Binga, ang ginatumong din na Binga incentive, like for example, kung ang establishment kinalaw yun na mga mag-cater, mga 30% sa sitting o kung venue capacity, kung mayroon ka na sa safety seal, may incentive ka na nga sa mga 10%. So karon ang capacity nga pwede mo na ma-accommodate madalaga na 40%. Sa mga negosyo naman, o kung may establishmento, ngayon na sa ibang category, nga gina-allow ng 50%, madugangan na sa 10%, so ang magawa sin Action Mart, 60% na ang ilang nga pwede nga makomodar sila nga venue, o kung gitawag natin nga seating capacity Action Marlon. Kung sumsiring nga hapon, para na paglibot pa ni Mayor Leonadia sa pila sa mga establishmento kaysa mismong personal nga nag-award silang safety seal. Sa kapulisan, gina-confirm naton, gina-step naton, pero actually mayara na apat. Tatlo ka mga police station and then ang headquarters, so mayara na sa safety seal Action Mar. Anyway, sa ibang nga balita, of course, ang naglanong nga balita kay Ingasang Aga, may isa ka retirado ng police officer ang ginaligar nagpangkasigo diri mismo sa area sa Purok Katilimban, Barangay 40 sa Radsang Bacolod. Actually na-blatter ini siyang report pero wala pa nakatag ng statement sa police station number 6 sa papangunan ni Police Major Leo Estopa with regards sa sining incident mismo Action Mar nga nagluntad sa sulod sang ginaparentahan ng balay mismo sang retirado nga pulis. May kopya kita sa that report ini nga insidente nagluntad tas na alas 11 kainas ang aga diri mismo sa Purok Katilimban, Barangay 40 sa Radsang Bacolod. Ang tagreklamo mo ni si Michael Garcia, 36 anyos, samsang ang ginareklamo diri amo ni tudlo sa iya kining ginarentahan nga balay gaging kilala kay certain retired Colonel Primitivo Tabuhara sang Barangay Estefania sa Radsang Bacolod Action Mar. Actually, may report kita nga nakapitan o galing kay ang report is very vague. Kung silingon do ka hapaw ang pag-presentation. So, natingwa na ito ng mga constant statement si Police Major Estopa and then si Ari kita diri mismo subong
lugar sa tagreklamo, no? Wala na ito makauatag sa official statement. Siguro karon ako matian sa action filing line kung ano gid na matutuod nga natabo. Naangot siya ginaligar nga pagkastigo sa sekretariado nga pulis. Nga nagwa nga informasyon nga nagpagwa pa, no? Nagsang armas lutang gikan sa iya nga bagya. Nagtirason ko nga ang pinalagyo ini man tagreklamo ang nakabutang sa blatter naglumpat sinalin sa second floor ng balay kag nagtalas o kung nagpinalagyo aksyon mabangod sa kasulba. Pero karon tingnan nato ang ansang pagpayag ang pagreklamo ining si Michael Garcia pag kumalabot natin karon na ang linya ni retired Colonel Primitivo Tabuhara. Sa totoo ni mga ka-aksyon tandaan guys sa maraton sa pagtugas sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sunod na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Kag sa mga high blood sa mga diabetic aton gid perme sa mga diabetic kag J. Fabrication, thank you. Rochelle Fulgencio Susana. May hapon nagsamar, monitor kami dari sa may barangay Pandaron, DSB. Una sa balita, una sa aksyon. Si Parita Manny Moveres, monitor man, of course, dara sa may barangay Tangul. Kay Pari Manny Moveres, kag sa mga tropa. Nagasunod na aksyon, balita evening edition with Action Dale Salazar. Ako naman, Aksyon Marlon Henovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon